Kaag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. May 7 ka mga ginagaping nga fire-prone areas o barangays sa Bacolod City ang Bureau of Fire Protection. Ang purok tangkong sa Barangay 7 nakabahin sa amo nga mga fire-prone areas sa syudad. May report si Nico Delphi. May 120 tanan ka mga purok gikan sa 37 ka mga barangay sa Bacolod ang nalakip sa listahan sa mga critical o fire-prone area sa Bureau of Fire Protection. Nagdugang diri ang purok tangkong sa Barangay 7 nga sang sinila nga Sabado. Nagluntad ang sunog nga nagtupok sa 40 ka mga balay, 38 diri ang totally destroyed. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardelesa, ginakabig naman ang bilog nga Barangay 26, 27, 28, 30, 31, 34, 35 kag Barangay 40 nga fire-prone areas. Ining bangod nga kalabanan sa mga balay diri, himo sa madasig masunog nga mga bagay kag mabudlay para sa mga bumbero ang pagsulod sa sini nga mga barangay bangod sang magamay nga mga alagyan. So kung magluntad gani ang sunog within minutes tigpulo na nakabalay dayon bangod nga light materials kag ikit-ikit. And ang aton firefighting sa pag-layout pa lang sang hose, sa pagngita mo pa lang kung di ka magposisyon para masugata mo kalayo or makontain mo siya, it would take us more minutes than sa pagkaon niya sang kalayo sa mga material dira. So very dangerous sa arsados kinang area nga ina. Sa mga pagsinapol sang katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Office kag BFP upod kay Mayor Albi Benitez, nakasugta ng pagbakal sang syudad sang water tanker nga magamit agod mapabaskog pa ang kampanya kontra sunog. Ginahayluman sa pamunuan sa Bacolod BFP ang mga opisyales sa mga kabaranggayan, ilabi na sa mga nakabig fire-prone areas nga matagaan atensyon ang paggamit sa Calamity Fund para sa mga programa kontra sa kalamidad kasubong sang sunog. Namin nga pamagi inatani nga ang kada barangay mapaidalom sa programa sa BFP nga ginatawag nga Uplan Ligtas Pamayanan. Uplan Ligtas Pamayanan, kompleto na siya ang talang activities na sa sulod sa isa ka tuig. Sa una, makreate ikaw sang fire protection plans para sa imong barangay, puro kang sityo, and then matraining ikaw sang CFAG o Community Fire Auxiliary Group nga mo na imong response team sa sulod sa barangay. And then third, may hazard mapping ka. Dira na nato makita imo flood-prone area, imo diin Samtang nagwa sa pagpang-usisa sang BFP nga ang napabayan niya kandila ang ginalinan sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa Barangay 7 kag hindi ang butane stove. Ang kandila nga ginbilin niya while gingamit niya pagluto, wala sila kuryente sa balay. Kandila ang ginagamit niya as lighting. And nagluto siya using some butane, tapos na siya luto, gadali siya magkanto sa bilasyunan, ginbilin niya kandila nga nakapatong sa plastic cabinet kag ginabutangan sa ilang mga pinggan. Nagapabilin karon sa Barangay Villamonte Gym ang 65 ka mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Nagapadayon man ang pag-inabot sang bulig, mga hygiene kit kag cooking equipment halin sa DSSD, pati na mga bugas, mga panapton kag supply sang tubig nga gikan naman sa nagkalain-lain nga grupo kag organisasyon.